ang pagpangamuyo sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak nga bugto nga atong Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw nabanhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagahom sa tanan. Gikan dito magakari pasyaliwan sa paghukom sa mabuhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa masala, sa pagkabanhaw sa malawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panuray, Ginoo, watuson kami sa kaawa. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang nauna nga misteryo sa kasakit, ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panuray, Ginoo, watuson kami sa kaawa. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung idyatong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Ay kaduwa nga misteryo sa kasakit, ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkan namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa masala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa matuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panuray, hinunuo o tusun kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen.
O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, ang pagpasan ni Jesus ang krus pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singgan namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa masala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuo, luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa matuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalimang nga misteryo sa kasakit, ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuo watusong kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga tuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung idyatong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Magimaya ka Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kag dalauman namon. Maghimaya ka, masig pangalaba kami sa imo nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninghakol kami sa imo, nagabako ka nagapanangis kami sa siningdutang luhaan. Tala magalampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos na ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santo sang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria, Iloy nga santo sang Dios, igampo mo kami agon mangintakos kami sa mga pinanakda ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. O Ginoo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. O Kristo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. O Diyos nga Amay sa kalangitan, Maluoy ka sa amon. o Diyos nga Anak nga manunubos ng kalibutan, Maluoy ka sa amon. o Diyos nga Espiritu Santo, Maluoy ka sa amon. o Santisima Trinidad nga isa lamang ka Diyos, Santa Maria, Igampo mo kami. Iloy ni Kristo, Igampo mo kami. Iloy sang simbahan, Igampo mo kami. Iloy sang kaluoy, Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun, Igampo mo kami. Iloy sang paglaom, Igampo mo kami. Iloy nga labing putli,
Igampo mo kami. Iloy nga birhen. Igampo mo kami. Iloy nga dili masaway. Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala. Igampo mo kami. Iloy sang maay nga konseho. Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat. Igampo mo kami. Iloy sang mamamawi. Igampo mo kami. Birhen nga labing butanan. Igampo mo kami. Birhen nga talahuron. Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Igampo mo kami, iloy nga santo sang Dios. Agud mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Dios, kaginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo ka nagapanguyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario, sang balaan nga Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginatudlo sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon. Tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.